Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updi ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag San City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Hepe sa Ibi Magalo na PNP, ginrelieve matapos ang surprise visit sa regional director sa Napolcom. Mga nagakatulog na pulis, ginpasabat. Ginahingi ang suspension sa biyahe papanay kag Panegros, wala pa maaprubahan. Sa Gihulgan City sa Negros Oriental, 5 na ka mga persona ang sunod-sunod yung ginpamatay. Pagbakuna sa mga barangay kag malls, nagpadayon. Kag sa Good Vibes, pagsunod ni Rabia Mateo sa top 21 sa Miss Universe, ginkalipay sa mga supporters. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, una kita sa balita pero mayara sa nga malaka talapta nga pag-ulan. Base sa weekly weather forecast sang Pag-asa, nagahuyop sa karon ang easterlies sa pungsod nga nagatugas ang mainit kag mapaang nga panahon. Pero mayara ini nga dala nga lapta-lapta nga pag-ulan sa pila ka bahin sang pungsod. Wala sa karon sang weather systems nga makit-an ang Pag-asa nga yara sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Pero ginapaandaman sa gihapon ng publiko nga maghalong sa pagbunok sang malawig nga ulan. Nagapanugya naman ang Department of Health sa publiko nga likawan ang pagpatial sa init kag mag-inom sa madamo nga tubig para malikawan ang heat stroke. Sa number 9, ikaduha nga pasyente nagpaidalom sa pacemaker surgery sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa May 16, ginpatigayon ang ikaduha nga pacemaker surgery sa CLMMRH matapos ang historic nila nga first surgery sa May 7. Sunod sa kay Dr. Julius Drilon, Medical Center Chief 2 sang ospital, sa marason nga bulan may pediatric cardiovascular surgery sa 3 pagid ka mga pasyente. Dugang pa niya, sanday Dr. Calvin Fernandez, Dr. George Edward Massa kag Dr. Chris Laura Crucero Manuel ang nagpatigayon sa second pacemaker surgery nga naglawig sang 2 ka oras. Ang pasyente, ang 48 anyos nga lalaki nga surgeon nga mayara sang complete heart block kag nagakinahanglan sang pacemaker bangod sang mahinay nga heart rate. Sa number 8, Army Reservist nga nagtampong sa birthday ang ginlabo. Pilaso ng 37 anyos nga si Winston Tiples, isa ka Army Reservist matapos siya nga labuon sa Biyernes ng gabi sa Barangay Asya sa Banwas ng Hinubaan. Sandig sa investigasyon sa PNP, yara lang sa balay sing ihabayaw si Tiples kag nagtampong sa birthday sang siya ginsulong sang suspect nga si alias Panoy kag ginlabo sa tiyan kag kamot. Nadalaman gilayon sa ospital ang biktima. Suno sa pulis, daan nga dumot ang ginalantaw nila karon motibo sa pagpanglabo. Padayon man ang pagpangita sang kapulisan sa suspetsado. Sa number 7, 5 ang patay sa sunod-sunod nga kaso sa pagpangluthang sa Gihulgan City. NPA, ginatudlo nga suspect sa natabo nga krimen. Nangin sunod-sunod nga insidente sa pagpamatay sa syudad sang Gihulgan ang sa Biyernes. Ang mga biktima ginkilala nga sanday Ronelo Quirante Sr., Roger Fat, Gretchen Ledesma kag mag-asawa nga Rodrigo kag Celerina Lubay. Natabo ang pagpangluthang alas 5 tubtub 6 ang aga sang Biyernes. Si Ledesma ang ginpatay sa barangay Linantuyan. Samtang ang 4 ang yara naman sa barangay Trinidad sa sila ang ginpangluthang. Sa investigasyon sang Gihulgan PNP, may kapin sa 16 ka mga armado nga persona ang may kahimuan sa separado nga mga krimen. Kag sila ang ginapatihan katapos ang NPA kun mga sparo. Ginpahayag naman sang 303rd Infantry Brigade nga ang mga biktima ginasuspetsuhan sang NPA nga mga informant sang Army. Sa number 6, isa ka department head kag 2 ka executive assistant ang ulihi nga mga nagpositibo sa COVID-19 sa Kapitolyo Probinsyal. Samtang sa Huwebes naman, patigayunon ang pagbakuna sa mga empleyado.
Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ginaprubahan sa Department of Health ang Barangay Kapitolyo Vaccination Program nga nagatarget sa pagbakuna sa mga empleyado bilang mga frontliner. Agud tumapangapinan sila kontra COVID-19 kag makatayuyon sa paghatag sa serbisyo ang gobyerno probinsyal. May 3,000 ka mga empleyado ang Kapitolyo pero may mga nabakunahan naman diri damlag pa. May 43 na ang nagpositibo sa virus sa provincial capital. Pero suno kay Diaz, nabuhinan man ang mga active cases diri kasunod sa pagka-recover sa mga 7 sa ila sini nga Lunes. Nagikan man sa Governor's Office ang ulihi nga mga nagpositibo. Wala na nagpaidalom sa swabbing si Governor Eugenio Jose Lacson, bangod nga wala man siya sang exposure sa mga nagpositibo suno kay Diaz, kag wala man sang sintoma ini nga nabatsyagan. Nakabato ng gobernador sang first dose sang COVID-19 vaccine. Approved by DOH that we prioritize our frontliners diri sa provincial capital so that ang aton resistance ma-boost mayo, and of course hindi ma-discarrel ang aton nga pag-deliver sa aton mga basic services. Sa number 5, mass vaccination sa 22 tanan ka mga barangay kag sa mga mall sa Bacolod magapadayon sini nga semana. Sunod kay Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang iban nga mga barangay nga wala nakapangbakuna sa Biyernes ang nagsugod na subong nga adlaw. Base sa listahan sa Bacolod EOC, may iba naman nga mga barangay nga buwas kag sa iban pa nga mga inadlaw sini nga semana magasugod sa ilatag sa mass vaccination depende sa availability sang staff kag personnel sa barangay kag City Health Office. May pila naman ka mga ging cluster nga mga magagmay nga barangay sa isa ka vaccination center. Ginatagan sa prioridad ang mga senior citizens kag may mga comorbidities nga damlag pa nakaparehistro na pinaagi sa barangay kag online. Padayon man ang mass vaccination sa SM City Mall kag Ayala Capital Central. Natalan naman ang Bacolod EOC nga magbutang sa dugang pagiging vaccination center sa Robinson's Place, Bacolod. Padayon ang online registration sa syudad para sa tanan nga luyag magpabakuna. Sa number 4, Negros Oriental naka-record sa pinakataas nga spike sa COVID-19 sa probinsya. Sa pinakaulihing nga record sa Negros Oriental Interagency Task Force, 168 ang dugang nga kaso sa COVID-19 sa probinsya. Amo na ini ang pinakadamo nga COVID-19 cases sa sulod sing isa ka adlaw sa Negros Oriental humalin sa pagsugod sang pandemic. Pinakadamo diri ang sa Dumaguete City nga karon nagsaka naman sa liwat sa 145 ang active cases. Halos tanan nga LGU ang may double-digit active cases naman sa karon. Nagdangat na sa 3,039 ang total cases ng COVID-19 sa Negros Oriental, kag 565 ang active cases. Kung padayon ng pagsaka sang active cases sa Negros Oriental, ang Negros Occidental naman ang nagnubo na ang active cases. Humalin sa masobra 2,400 sa nagligid nga semana, 1,845 sa karon ang active cases sa Negros Occidental. 33 lang ka kaso ang nagdugang sa probinsya kahapon. Ang Bacolod naman ang may 53 kabago nga kaso sa COVID-19 kahapon. Naglapot na sa karon sa 1,004 ang active COVID-19 cases sa Bacolod. Sa number 3, naghingiyo ang Regional Interagency Task Force sa 7 ka adlaw nga moratorium sa biyahe angot sa Negros kag Panay. Sa isa ka joint resolution kaupod sa Regional Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, ginrecommend ang suspension sang biyahe kag ini sa karon ang nagahulat pa sa approval sa National IATF. Sa among resolusyon, ginahingiyo ang moratorium sa non-essential travelers kag authorized persons outside residence magluwas na lamang sa mga apur nga sa healthcare sector, mga humanitarian workers kag uniformed personnel. Subong nga adlaw natala na ang pagtalakay sang NIATF pero as of press time, wala pa sang abiso angot diri. Sunod naman kay Attorney Rayfrando Diaz, nagakaigo man lamang magpatigayon sang tikang nga nagadepensa sang imo nga lugar may kaangtanan sa sitwasyon sang kaso sang COVID-19 sa karon. I think it's just but right nga to defend your populace, no? If he feels nga dira nagahalin ng infection. Sa number 2,
Department of Health Regional Office na nagalaom nga makabulig panubo sang kaso sang COVID-19 sa rehiyon ang ginaduso nga 7 ka adlaw nga moratorium sang biyahe sa tunga sang Isla sang Panay kag Negros. Suportado sang DOH ang resolution sang Regional Interagency Task Force nga nagahinyo sang 7-day travel suspension sa mga pumuluyo gikan kag pakadto sa Isla sang Panay kag Negros. Suno kay Dr. Bea Camille Filiaro Natalaray, kung temporaryo nga mauntat ang pagbiyahe sa mga pumuluyo, malikawan ang paglaptas ng virus kag mas madasig nga ma-manage sang local government unit. Pero para sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, may disbentahan naman ang travel moratorium sa mga negosyante sa rehiyon. Suno sa Chief Executive Officer sang MBCCI nga si Frank Carbon, wala sila ginkonsulta sang Regional Interagency Task Force against COVID-19 antes ini nagpagwa sang resolusyon. Of course, no, isa ini sa efforts ng aton nga mga LGUs to help curb the number of cases ng aton nga COVID-19. So, ini isa sa mga measures na na-identify sa aton mga local government units na maka-help, no, na maka-restrict sa movements ng aton nga tao so that we could limit ang interaction and of course ang aton nga mga paglaton sa aton nga COVID-19 sa different naton nga mga provinces. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Gikaka sa pwesto ang hepe sang EB Magalona PNP matapos maabdan sang Regional Director sang Napolcom ang mga pulis nga naka-duty nga nagakatulog. Kag pangsot pa kag mahigko ang police station. Yaring report ni Marcian Muyko. Biyernes ang gabi naglibot sa mga police station sa sur nga bahin sang Negros Occidental si Attorney Joseph Celis, Regional Director sang Napolcom, agud magpatigayon sang surprise inspection. Iya ginbisita ang talisay kag silay police stations kung sa diin siyang ginsugalaw sang mga pulis nga on duty. Lakip na ang mga hepe sini. Pero antes siya maglapot sa sini nga mga police stations, una niya nga ginbisita pasado alas 11 sang gabi ang EB Magalona PNP kung sa diin siya ang nadismaya. Sa Facebook post ni Celis, iya naabtan nga wala naga-duty kag nagakatulog ang mga on-duty nga pulis. Wala man sang hepe o kung deputy nga naka-duty. Kag ang police station ang suno sa iya, pangsot kagigko. Pagkasunod nga adlaw, ginrelieve ang hepe sang EB Magalona PNP nga si Lieutenant John Paul Tabuhara kag siya ang ginbuslan ni Police Captain Eric Doronilla. Ang mga on-duty nga pulis nga naabtan nga nagakatulog ang pagapasabton man sang Negros Occidental Police Provincial Office. They are asked to submit their explanation through writing, through formal writing as to what really happened on that evening, no? And yun din, nagko-conduct pa din ng investigation, ongoing pa din ang investigation natin towards these officers na nahuli na allegedly shooting. Sa post ng official page ng EB Magalona PNP, ilan ang nagintinluan ng police station, pati na ang banyo sini, nga ginkuhaan pa sang litrato ni Celis bangod mahigko. Ginpanumduman, sang nok po sa mga pulis nga mangin alerto kag hindi magtulog kung nagatrabaho, pati ng pagpabilin sang katino sa police station nga masami ginakadtuan sang mga pumuluyo. Marcian Muyko para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, Miss Mexico ang nagduog sang corona sa 69th Miss Universe pageant. Samtang mga fans naman ni Miss Universe Philippines Rabia Mateo ang nasubuan matapos mapaslawan nga madala sa top 10. Yaring report. Ginkoronahan bilang Miss Universe si Andrea Meza sang Mexico. Sanday Miss Brazil, Peru, India, kag Dominican Republic ang mga naging runner-up sa 69th Miss Universe competition nga ginpatigayon sa Florida. Si Miss Universe Philippines si Rabia Mateo nakasulod sa top 21. Sa kinaandan, nagtutok ang mga Filipino fans kasubong sining grupo sa mga Filipino teachers sa Estados Unidos. Nagkasubo naman ang kadam-an matapos nga napaslawan ng Ilongga Beauty nga makasulod sa top 10. Only one spot remains. Isa na lang. Securing the hot spot in the top 10 is... Philippines.
Brazil! Oh, siling ko girl. Actually, medyo na-sad, no? Because considering from Region 6 siya and fellow na from Western Visayas, Ilongga, we expected na madala siya sa top 10. Pero the mere fact na she did her best man, kag gin-try naman ang best niya, I think that's enough. And she's still young, damo pa man siya, pwede man siya guro ka-join liwat when she's ripe na gid. Nalugawan man ang ilang nga manok para sa mga Negrense, ginhatag sa gihapon ni Rabia ang iyang nga best para sa kompetisyon. Si Iloilo City Mayor Jerry Trenya sa page sini ang nagpabutyag sa suporta kay Rabia kag nag-congratulate sini sa iya nga pagsulod sa top 21. Suno kay Trenyas, ginapabugal sa gihapon sang syudad si Rabia. Nakita niya kung ano ang pagpanikasog sini kag ila nga ginahulat ang iya nga pagbalik para mapabatyag ang suporta kag pagpalangga sa mga Ilonggo sa iya. We are so proud of you, Rabia! Arriba, Rabia! Pinigiguro mo namin adlaw sa mong parlor ko na munang banda after sang Miss Universe kay na hindi siya manaming adlaw magkado sa parlor, bad trip ang mga fans ni Rabia. May nakita ko to malaming budlay na ako na mapaukpan. Kabudlay. Ang iba na sa umra pagsulod. Ang iba nagpulaw kagabi. Tapos wala siya nakasulod sa top 10. Kasakit kasubo ang adlaw. Oo, nasubuan mo kami. Pero namian ko sang reaction man sa kadamaan nga. Despite that, tulog po ng suporta. Kahit ang pagbusang moral ni. Pero para sa ila yung winner gyapon Of si Rabia. At least Barb na prove ta nga ako ng Manila, basta Ilongga, guwapa. Yay! Kaya ito mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.